Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. This time check is brought to you by ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw, Miyerkules na kita, Setyembre 9, tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta mga suki naton nga matagpalmati sa kahanginan, hindi lamang sa on-air, kundi sa mga nagaupod man via online. Kumusta na? Matapos nga kadamo kahapon, sa mga nagapamangkot, kag nagatawag sa aton personally, kung nga awain lababatian, on-air ng Aksyon Radio, may pilag ka mag-develop pa. Kag pilag ka mga improvement, kag hinimo sa amon sining transmitter. Aksyon Hotline. Magapangalagad kita as usual karon nga aga. Tubtob sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Artay Hupon checking in. Naga-welcome gid sa aton nga matag palamati. Aksyon Hotline. Sa mga naga-monitor na kag pwede nga mag-participar, no? Pwede ka mo maka-entra diri sa aton talakayan karon nga aga pagi sa pagpadala sang inyo mga mensahe sa aton sining Facebook page, dira iya sa may comment section, pwede ka mo da, no? Kaya i-search nyo lang parihog ang Aksyon Radio Bacolod, makita nyo na ang Facebook Live sa Aksyon Hotline, kag sang nag-line-line yung mga program sa Aksyon Radio Bacolod, feel free sa pagpadala sang inyo mga mensahe. Aksyon Hotline. Available man kami sa YouTube, ara kamo pwede magkapadala man da sang inyo mga mensahe, or pagi sa aton sining text, pwede man. Aksyon Hotline. Ang Metro Bacolod karon nga aga, although nga medyo laka-laka ang mga pribadong nga salakyan, wagid man kita so far sa nakitaan pa, paglabay ta sining nga aga nga mga check-up points nga medyo nagagutok ang mga salakyan nga nagalinya. Halog, bangod number 1, sa ginpatuman nga regulasyon sa Bacolod under MACQ, subong adlaw niyo ang istrikto na gid nga pag-umpisa na sang implementasyon sang MACQ. Aksyon Hotline. Sa idalom sang MACQ or Modified Enhanced Community Quarantine, hindi pwede nga magbiyahe ang mga public transportation. Pero kita ko sining aga, may mga jeepney, may mga tricycle nga nagapaninguha, makasurvive, apisar sang risgo nga ila pwede atubangon. Aksyon Hotline. Pero bisan may mga nagabiyahe nga mga jeepney, laka pa sa lato-lato sang mais ang ila nga mga pasahero. Aksyon Hotline.
Kay kung hindi ka essential worker, wala ka sang home quarantine pass, pagi sa ad-even scheme, hindi ikaw pwede makagwa. Action Hotline. Amo na ang sitwasyon diri subong sa palibot sang Metro Bacolod. Hibaloon ta ha, kay ining nagapalaberde, ining mga driver nga nagapaninguha man nga karon nga aga, may dalon man sa ilatag sa kapanimalay, tikon madakpan pa ni sila karon dako gini nga kalamay. Action Hotline. Ibaloon ta kay may pila na ka mga traffic enforcers diri sa palibot sa Metro Bacolod nga nagasita, nga saway sini nga mga driver kay kahapon, although nga supposedly pag-instruction sa National IATF ma-kick off o maumpisa gilayon mo ang implementasyon kung ano man ang ilamando kag rekomendasyon tigin pa idalom kabay sa MECQ ang Bacolod. Kahapon tigin natagan sila layway o ligwa nga makabiyahe pa, pero today i-check tayo na dugay-dugay sa kay Lieutenant Colonel Luisito Asibutse, kay ang ila mga personel subong aras dalanon damo kita nakita ang ginapangsita ng mga PUJ. Action Hotline. Pilang nahot man lang ang mga nagabiyahe, ang nakitaan ko ang ruta sang shopping, no? Shopping Libertad. May ara nga nagabiyahe, pilang nahot. Action Hotline. Diba si kon ang ila ni Chindiontan lang ni Kuntani, kung pwede pa lang mo. Nga sila nagapaninguha man, nga mabuhi. Pero galing, ano mo na karon kapaninguha kung nali madakpan ka na, ngang multa mo, or ang imo siling nga risgo nga tubangon, sobra pa, sa ginapaninguha mo, nga maka-income man, agud may dalon sa imo pamilya. Action Hotline. Manining MECQ sa tutod lang, hindi nila lahog ang epekto niya. Can you imagine bala? Tub-tub sa Setyembre 30, amo ning sitwasyon ta, ang pamangkot di ni makuha bugas karon kag kalanunon ang mga pigado. Action Hotline. Ang mga negosyante ga kuluriit, iniya hindi ni hamak ka epekto. No? Hindi ni hamak ka epekto nga sa bangod sang ginapatuman nga regulasyon. Galing kay, hindi man naton pwede nga pabayan lang nga mo na ning status sa Bacolod na mo na ganing ginambal ko sa pa eh. Ang mga rekomendasyon sa number 1 ni Dr. Julius Drilon, sino pa nga mga health expert nga siling, hindi mo makita ang picture kung anong sitwasyon sa Bacolod kung wala sang matabo nga mass testing. Tinsak tugid. Pagkatapos nga nag-mass testing, dito nakita nga ang Bacolod City damo sang mga positibo nga kaso. Action Hotline. Di pero ulihin na, kaya mga nag-positive case, ang mga individual nga nag-positibo sa COVID, puwerte ng taris nila, may mga nagalagaw kag damo na ang ila na infect. Nalatnan, Action Hotline. suspendido sumong ang tanan nga mga festivities mo. Ang tanan nga kapiestahan sumong suspendido, pero ang laton-laton festival ya sige. Action Hotline. Amo ning rason kung nga nagpamatod ang National IATF, ang lokal nga panguluhan sa Bacolod, nga maghimo na sang akto katulad sini. Pero amo na bala, tani sa tong tiyempo nga may ara pa kita sang sap nga batunon ang tao bala. Tani sa pa sang may ara pa sang kwarta, nga hulagon ng publiko, ti subong ano ni, may ayuda ni nga yatag sa tawo. Basi kung di sila mapatay sa COVID, pero pag-abot sang pizza 30, dabo ning maglain ang ulo. Action Hotline. Gutom niya mo. Hasta sa pizza 30, sus Mariusip, ang negosyante, bisan maputo, at least may kuluton pa. Pero ang mga nagapaninguha, isang kahig, isang tuka, ya, isa kasi mana pa lang ni balda gini. Action Hotline. Ang mga remedyo general ni ambot lang kung ano mapinsaran nila si Jesus Mariusip. Grabe yung epekto ni. Pero at the end of the day, kabay pa nga inikuntan ni nga concern kag may mabulig man ang gobyerno ta sa mga pigado na gid nga mabudla yung pagulag nila.
ara na ta sa regulasyon da pero ti anong mahimo sa isang tawo karon man. Action Hotline. Pero nahon ko lang kay ang kapulisan ta kainad may ara na sang ginapaparahan nga mga jeepney nga nagtingwa pa ya sini nga aga nga magkabiyahe. Diba si kun inugbakal patubugas para sa pamahaw bala sang ila pamilya? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Naghawan na gid man mga inner check points naton. Naghawan gid man sini nga aga paglabay ko. Sir, may nga aga sa imo. Welcome to the show sa Action Hotline, sa Action Art. Yes, good morning gid Action Art sa aton mga ka-action on behalf sang Amon City Director, Police Colonel Attorney Henry Biñas. Good morning, mayong aga gid sa aton tanan Action Art. Salamat gid sa time, no? Sir, number one, sini nga aga nakita ko may mga di pasay sa gyapon sa lakyan, may mga tricycle nga tinagapanginawat paniguro nga makaingagaw pa nga may inugbakal man sa ila kinanglanon. Now, pero karon nga adlaw na numatabo ni man kung mag-insister kang magapadayon ni sila biyahe, mang dakop ng pulis. Yes, Action Art. May kaangtanan sinisang aton nga full implementation sang MECQ or Modified Enhanced Community Quarantine. Sakto pada sa imo observation kay ginakayaga pa ko ng libot. May ara gihapon mga jeepney nga nagabiyahe. Bugas abi nakasalalay sa Action Art. Sakto ka gidraya. Aha. Labi na gid sa mga remedyo general naton nga mga kauturan. Pero sa subong ang implementation subong sang MCQ will be in full status. Hindi na pangabay ginaton sa ilang hindi na sila magpasimpalad anay. Kay automatic ma-impound gid sila, Uy, mapailan pa sila ya sang reckless driving ang usually gina-file naton sina sa ila maburubog at na iyang kaso uy. kag hoping na hindi pa madugang aton nga mga layi about ya sa COVID-19. Mhm. So, nakataya na imo lisensya dira, maayawan ka pa kuha sang imo na tricycle, o jeepney dira, ang punta sina Action Art. So, sino ko? Ah, Hindi guro magnubo, guro na iya sa 5,000 ang reckless driving. ang imo multa? Multa pa lang na. Okay. Aha. So, gapangabay kami gani Action Art nga naumpisahan ta naging man ni Action Art ang aton nga pagsakripisyo Mm. o galing iti imbukada sang Bermans Action Art no daw Gani karong man. timing no. Amo ni taning tiyempo siling ko pagsulod sang Bermans nga makabawi-bawi ang tawo. May mga makagulog ginawa. Tigaling amo niyang at nagsugalaw sa aton is Bacolod, do? Kaya hindi naman abi mabasol ang atong nga gobyerno, aton rin nga mayor, ang atong nga LGU. May statistics nga ginabasihan eh. That is why ginsuportahan man sang aton nga national IETF. Okay. So, sunod talang anay for the meantime, ang aton subong nga mga patakaran about MECQ. Okay. Kag tani, makahatag man tani ayuda, masing ginagmay man lang aton diri nga national government or ang aton nga local government, labi na gid sa aton mga kubos nga mga kauturan diri sa Bacolod. Basta Yes. nga gid yang kapigadhon Action Art mong That's my point. Sila kita mabasol. Aha. Kita gid sila mabasol Action Art nga manginyawat kina kay di pagpuli mo pila bla ka kabataan, pila ka mga babla nang gahulat nga pakanon naton. Insakto. Ang sa aton lang Action Art intindihan na ilang tanang kopirahan talang anay subong pero dapat our government should do their part yang matagaan man sa nakakaigo nga ayuda or financial support ang aton nga mga pigado labi na gid ining ginhambal mo sa nga kung hindi makakahig hindi man makatuka. Yes. Sa gani kahig na lang wala na gani tuka ni Action Art. Tiyan mo na, tsakto na. Bisan ano mo nga paninguha, subong, ano kay gon mo ni kun hindi ka man kagwa. Asa saran mo lang kapangahig, anong tukon mo abida? Yes, Action Art, no? So, kabay patani nga, hindi na galing kay ti ara sa aton nga executive order until end of the month, eh. Gani, September 30, siling ko sir, inida ko gini nga dagok sa pigado nga mga tawo.
kita gani nga may obra pa kita, may ulo income kita, nagapulugait gani kita kung mag-aboning sitwasyon, nagaproblema gani kita. Much more ining mga pigado naton nga mga utod. Subong, ti kumusta sir? Anyway, ini sila hatagan na gidlang sang ultimatum o kung outright ginapangdakop ni sila o kung ginatagan pa tsansa, bisan ng galibot, tama na do mo na? Abi mo, action at kahapon, nag-umpisa na ang aton nga mga kapulisan, pag-warning, pag-advise sa ila. Okay. Pero subong maski on full implementation kita sang aton modified ECQ, Aha. still, ang aton dira ya maximum tolerance magyapon sa ila, buot silingon, ginaistorya ginaton. Okay. Ang kung mamati man lang sila, magpuli, so dito lang anay magpaimunong sa balay, wala kita da problemahon. O galing, kung kaduwa ng guro kag katatlo nga saway, way ta may mo sinaksyon at Dapon. implementar ginaton ang layi. Okay. So, why pa man so far kamo, no, sa mga jeepney driver or sang mga POJ, kay may kita ko may mga taxi pa maginiban nga naga-standby mo, nagahulat pa man pasahero, why pa man so far ya sa BCPO nga mga men nga may gindakop nga driver? Wala pa man kita may nabaton subong diri nga report, mostly ang aton dira subong ginaubra, ginahambalan, ginawarningan tagid sila. So sa nagabiyahe pa sa subong. Okay. Kaya medyo na-delay, no? Na-delay ang aton pagwa sang executive order ni Mayor Bing. Ag tingin na tsakto na nga iban nga panginyawat tiya sang pinawala. Bugas-bugas abi nakataya diri bulugasan action art. Gani. So sa nagapamati subong nakatutok aton mga ka-aksyon. Kung may mga pamilya kita ng mga driver, i-advise tawagin ng subong yung pauli lang anay. Okay. I-apilar taman, tani aton mga punong barangay, magiho man tani, maghatag man lang sang bisan nagagmay na maski tiligangon man lang, may gidadra nga mga dilatas, at least makapiyan-piyan tani iman sa kapigaduhon sa aton mga kauturan ng action art. Why nga naan pa sumong kasiguraduhan? Why man commitment sa national government kung bala manghatag ayuda bisan food assistance lang for the meantime, kay kabalo ka kung gutom ang tao, sir, bisan na mo ni kapugo ni may diyag ning iba ng kolbaan ko gani. Ang himuon bala nila beyond sa ilaman nga limitation kag beyond sa ila nga kung tani hindi sila gusto magimo illegal, pero amo nang nagkulbaan ko sa amo ni sitwasyon kung maglabot ni Setyembre 30, sus kadilikados niya. Yes, action art. Sa isa man sa gina-anticipar mo sang aton nga higher ups, even ang aton nga LGU. Okay. Kag ini, ako gapati gidya action art nga may-ari ini nagakaigo nga mga assistant halin sa nasyonal. Kabay pa. Kay duwa naman ka LGU ang indeclare nga MECQ no sang aton nga national IETF. So the rest na naka GCQ kag MGCQ. So ako yagapati nga mayara gidya assistance ang aton nga gobyerno sa aton tugong ginapatigayon nga MECQ. Okay. Ang ato nang siguro sumong ubrahon naton action art no kopirhan ta lang anay for the meantime. Pero i-take up gininamon niya kasi may command conference naman kami karon sa aton nga mga higher office no sa aton nga mga magakadto diri nga mga miyembro sang National Interagency Task Force magabisita sila sa Bacolod uping action art sa inyo sa aton mga grupo diri sa media mapalapot nyo man sa ila because hindi ni saya just ordinary nga concern, special concern gid niya nga dapat gid niya matagaan niya sa nagakaigo nga sabat sa aton gobyerno action art. Okay. So far ang parte sa quarantine pass kundi pwede na subong gamiton ad an even scheme. No problema galing sir. Bisan may quarantine pass ka kun way transportation ambot pa no niman malakat guro ning tawo kung magbakal bugas nila kung layo-layo ang merkado sa imo. Amo na ang problema tadakson at kung wala ka sa lakyan. Pero kakita ko ginang may-ara kita mga kauturan nga nagapasakay. Pwede na sir? Pwede. Basta inang nagalakat may mga quarantine pass. Galing kay guman kung pisa sa imo bilang nagadrive. Way kita kabalo basi pasakyon tada infected or carrier. May risk gid sa mga pag-aubraho naton. Okay. Wala man sang aton abi nung subong MECQ nga pag-declare, kapal naton nga medyo
kagulpiada iniya para sa aton abi naton gani 15 days lang. Gani. Igo mo raon daw halos isa ka bulan. Aha. So kabay patani nga makaya gini naton action art ining aton nga mga pagtilaw sa aton nga COVID-19. Aha. Operahan ta lang gid ang aton nga gobyerno. Aha. Agod nga maski pa paano mapahagan-hagan ang Okay. aton nga mga kaso sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Hindi lamang kita diri ang may mga lockdown Mhm. then sa Negros Occidental, no? May ara kita mga may mga barangay diri ang mga hard lockdowns man nga ginapatigayon kag kabudlay gyud subong action art. Okay. Kay halos tanan yung mga LGU subong may mga basic health protocols ang ilagani pag taga Bacolod ka sumulod ka sa ilaya quarantine gid automatic ya action art. Kung mag-tiner Kung hindi ka. kaya Mhm. magalin. Ah. Mag-dinner ka ito, quarantine ka gid nila action art. Okay. Sige, so why pa man sir sa barangay nga nagpalabot sa BCPO kay ang at least last time do damo gyapon nga reklamo sila kag may request to siya nga dugang nga i-print nga mga ID no o ining mga quarantine pass. Why na sir maluwas sa alis ang barangay kapitan abi nga naggatawag sa imo sir i-consider na yung mga tao namon nga iban nga mga subdivision why pamatagan why naman? Wala naman sing may nagdugang dira nga problema no kun production sang home. Alas 8:24 na. Action Hotline. Muna yung pinagkamasubo, gabaha ng mga gapadala sa mensahe. Sila nga ba, sir, ang hand-to-mouth combat niya mo ginindikado. Sir, sorry, ginautod ng ninyata. Okay. So, again, action art, ining problema nato niya sa production no pag-print out sang SQP. Ah. Magluwas dira iya sa barangay Alis Action Art, wala naman diri may nakalapot sa aton nga problema no nang kinanglan niya sa mga HQP. Okay, okay. Sir, finally, damo kamo nagkanadakpan sini kagabi pang mga violators, curfew, and other kwan nga ginpatuman ninyo, regulasyon? Yes, action art. May ara kita gyapon naggaladakpan sa curfew violators, no? Mostly sa mga basic health protocols daw hindi nagigyan masyado talagsa sa Malaka. Mostly gani gina-remind ta lang kay kung kasi daw ara bit sang aton mga pumuluyo dire pero daw hindi bla tsakto ang pagbutang. Okay. Pero amo na kisa nagahatag man kita konsiderasyon sa ila ilabi na gid sa magambal sir balan mo sir gapinot ang akon ilong kun dugay ko nga butang sang face mask. So kita nagintindihan taman sila pero ang usual ginaton diri nga ginatikitan gid no tagaan ta citation ticket ng mga curfew violators. So tanan nagasunod halos tanan nagakopera gid sa aton ang sunod. Sige. Sir, atong nasapuan lang nga bangkay da sa barangay 35, ambot kung napalabot na si mo, nanong latest sad to, may identification na to, sir? Sa subong action art, wala pagigita gyapon niya sang identity kung sino ato ang nasapuan dira sa barangay 35. Mhm. Pero right after sini, ma-follow up naman ako liwat tawag dira kay Major Sidel Okay. kung bala may mga significant update na inisa na sa puan dira ya action art. On that note, Lieutenant Colonel Ariel Pico, salamat gid sir, may ngagasay mo. Yes, God bless po action art, mabuhay po kayo. Action Hotline. Ginaisa-isa talang kag hindi ta matingob ini nga problema. Nang pamangkot diri because ang czar official kung COVID czar ang pagtawag sa iya kag chief implementer sang COVID-19 nga campaign sang national government maabot diri sa Bacolod subong. Ano ba lang maayong balita nga dalon niya? Ako nagapati nga ini dapat mayara gid sang bulig nga yatag ang gobyerno mo, national kag lokal. Ano karon ang pag-regulate kag ang ginahimo naton nga pagpatiner sa tao sa ilabalay inasigurado dako gid nga epekto kag problema sa mga pumuluyo nga pigado. Di na sila makuha sang ila karon kalanunon. Bisan sa ingod balay mo hindi kani ka panghulam bugas subong nga ti preparasyon niya man na. Kamakon mo yung magasta ni sa Setyembre 30? Action Hotline. Kung wala ka nag-antisipar kag sadtong tiyempo nga ara kita gani sa MGCQ, halos ganing iban, di kakaon kompleto sa 3 kadlaw. O, di ba? Hindi ganing iban, magkakaon kompleto 3 ka beses sa kadlaw, ginagwanta lang, gapaninguha ang mga ginikanan, ang mga
ang mga breadwinners ang tagsa ka pamilya nga at least payara gidalon sa ila tagsa ka panimalay. Why na gani obra pa kutot sa gobyerno kag pangayo Action Hotline. Pero this time buligan tani-tani agud mapakoperar tang tao. Ako yan nagapati nga kon hatagan mo ni sang ayuda, bulig ang tao, ina matiner na sa balay niya. Matiner na sa balay niya kon halimbawa wa isang nagaiwik na nga bata niya, wa isang nagahidibiyon nga bata nagatalangison nga bisan ano na lang nga makaon, way na sang pinakakamasakit mo. Nga batyagon kung isa kakaginikanan nga pagliso mo stupad balay o sa imo mismo puluyan, naganguy-nguy nga nagapangayo pagkaon ng bata mo, sus, daw ginakumos ang kurason mo na. Action Hotline. Kag bisan ano mo pangapahog sa bata mo na iya mga bisan santer mo, pahugon mo sa kaswang na ikaw nun yan akong gutom. Action Hotline. Yan ang mabulig sini. Amo nang dako nga question. Hindi yan nga sobra-sobra ini nga until September 30. Kung kinanglanon gid nga tubtob Setyembre 30 nga dapat ipatuman ang hugot nga regulasyon, buligan taman please ang pumuluyo. Patyon tang virus, pero ang tao yan, no, karon mamudlong kalimutan niya pagkatapos nga magladula ang virus, ang tao, iya pa sakiton kay isa ka bulan, way katilaw kanon. Action Hotline. Ang tao tuod yung apigado, para sa amon, hatagan mo lang bugas, may diya na sudan, kay bisan asin lang na, iya, nunoy na kagbulubutangan na sang cooking oil na mantika, bla, okay na yan. Action Hotline. Sa amon nga mga pigado, butangan mo na ang tawag siya sa inumaw, butangan sa karay abla. Ang isa nagainit, nagainit pa nga kuan ang nagainit pa yang kanon butangan mo sang tubig, asos. Kag butangan asin, daw sabaw sa magrus makuno mo. Action Hotline. Sugpunan tani karon. No kay kasubo batyagon nga amo na ni ang extend sang halit nga gindulot sang COVID-19. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bakolod sa luto sa imo Patayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hiyadang pilihan Patayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negros sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karuntag sa gihapon Kita magapadayon
sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bitong mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:47 na. Action Hotline. Hindi ko lang may isagid sa madamo nga nagapadala sa mensahe di karon ating taning nga mabasa may pinadala sa mga mensahe based on the findings of the experts. If you are exposed, it will take 5 to 7 days for it to be detected in RT-PCR test. So meaning if gin-test ka 3 days after there is a possibility na negative result mo, then later ma-positive ka. Or after ma-test ka, na-exposed ka. No? Amo na to, no? O nag-positive ka sa RT-PCR test but you are asymptomatic, then without you knowing naglapse na ang 14 days and your immune system is good. So you are able to fight the virus. That is why may iban ka reklamo nga nag-negative sila when they got tested again. Nga hindi ko doktor, pero ba't kabasa ko? No, amo na to, damo abing magkomentaryo. Pero at the end of the day, ako niya advice sa public, hindi ta pagbaliwalaon
ang COVID-19. Why kita nagapamahog, pero ito lang tawabla. Ang iban nga gina-intubate, ang iban nga ara sa ospital, puwerte ng gastuhanay, tigan nagakadisgrasya pang iban. Action Hotline. Ang mayo subong, cooperate kita. Galing paano mo ni pa-cooperate ang gobyerno? Magambal ka gani gobyerno mo ng tao. Kung mo ning ginagutom, ayawan ka ni-regulate sa tao daw. Ang sining kinawatay ni kag ang pagkomiter nila sang mga unnecessary kung hindi man lahungod nga imuon pero kung ginagutom kadamo ka mapinsaran mo. Action Hotline. Pating tupad balay mo da. Bisan ang isa ka puno ka saging ni nga ara sa lagwerta mo basi kon madisgrasya pang bunga sina Action Hotline. sa ginagutom. Now, i-check ta lang na ang ginakulbaan ko mo ni. Man nagtulog kita kundi nag-duty pa ko sang Lunes, day off ko kahapon. Di kayo mo kita yung sa pila lang kami inadlaw, pila ya ka regulation ang implementar di sa aton sa Bacolod kag Negros. Ang lain pagida mo ni. Damo kita na baton di reklamo kay din ka kita sina. Kundi Negros lain man yang ginapatuman nga regulation, no? Ara gihapon sa MGCQ. Kita diya lain marangaton MECQ. May mga nagatravel nga nagakadto di nagasinulod di sa aton mo. Tikay ang series hasta landa subong sa La Costa Brava. Sos ginalakat Pakadto di sa Bacolod, kaya way man salakyan mo. Hotline. Pobre man ang mga taga-out of town nga diri nagatrabaho. Mayo lang niya may mga service nga ginaprovidean sang ila nga mga employers. Hotline. Pero kung construction worker ka, limbawa, kung ara ka essential worker ka, nga way kaya service, halin ka out of town, dagun-dagun ka gini, halin dito sa may boundary sang Talisay to Bacolod City. Action Hotline. Dalaman na tani exercise, gina-encourage ang gobyerno niya, gamit ka mo bisikleta. Oh, ti bisikleta, okay mo na. Tigaling kon dito kay mo layo nga syudad to lang nga aga ka pang bisikleta alin sa imo lugar to. Action Hotline. Grabe no, ining halit sa COVID-19 di ni hamak sumungya. No, ang epekto sinin di hamak tiya mo na gani sadto nga sang una kita niyo ako ya palpak gid makambal ko palpak sing una ginahimo sa gobyerno nga mga opisyales. Atong chimpo bla remember i-ECQ mong tawo. Pag ECQ mo sang tawo, ara tiner sa balay nila. Ang kaso sa Bacolod di pilang nahot lang. Why pagani magano-ano? Why gid ya kaso gigani sa primero? Aside from na record na ton sa tuma nagprauli na OFW, LSI, ROF, APOR, ngang APOR gani sang uli nilang ginregulate. Action Hotline. Pag sang may kaso na nagareklamo na kita, dapat ipapasudlon ni sila. Ama LSI, nga why kita naga-discriminate? Kaya actually ni, grabe man yung experience yan, lang na pasang na-stranded dito sa Manila, sa iban nga bahin sang mga lugar di sa Pilipinas. Sinoblag paabot may igong COVID sa aton, di mo? Action Hotline. Pero kung lang tawon ta sang primero lang, sang ginahambal sa mga eksperto nga dapat ginpasira na tani ni Presidente Duterte ang mga boundary ta, hindi na pagpasudlon to ma-incheck di sa aton nga sige mga travel nila. Pabatyagan ko do hindi gin magamon ni maglalang sitwasyon ta mo. Action Hotline. Tigin pasigin aton sulod na ara i-ECQ mong tao sa unang way man mayo kaso di sa aton. Hatagan pa ayuda sang gobyerno kay pagtaguon sa balay nila. Ti sabto nga tiyempo daw mayo paganito kung hindi lang gid amo to katatama balag ang measures nga ginpatuman. Kay way pa man masyado kaso mo. Action Hotline. Yari ka naglala, nagdamo ng mga positive cases. Diba, kung mamiguluwa pa ng report sila, drama lang din, iba ni, ginahimo lang din, parang ang COVID lang isyong ginadala, parang at least madula ang iban nga mga problema. Pero may mga nagkakapatay mo, may maara sa ospital, ang testimonya sa mga naka-experiensya, kung magpositibo, ang stigma sa nila madula na hasta sa ulihi. Action Hotline.
Pero istoryahan talaga na kay ang demand ng tao sa buong bulig, ayuda gikan sa gobyerno. Tiga makon mo hasta ni sa Setyembre 30. Ano ay anang sitwasyon ka tao ni kundi kakaon ni hasta sa Setyembre 30? Maabot diri ang ZAR, COVID ZAR kag chief implementer, kabay pa nga hindi na magbag-o naman kag maggulpiada lang pagwa sila sang panibag-o nga recommendation. Manamutungin muno kay na Lunes nag-duty pakulain pang status sa makulod. Ay ko pagbalik ko kibot ko pagaga pagbugta ko siling sang ako nasawa siling nga lain na. MCQ na kita. Ay sing kuyawer nga mo na. Tigaling why sila choice kuno mo kay dapat amo ginangimuon. Dugangan pa sang DOH secretary nga do sala-sala pa yung pagplasta sang mga datos. Kay sabla man ka nanon ni sila yaman kaya pinalagpatan nila ng sitwasyon nato ni man. Now, ting meeting ni Ulatonta. Ang sudad sa Bacolod kabay pa may pundo man di, ipaagi sa barangay, kung sino itong nagakinanglan, may pa si Richard Gomez, to yes lugar, ano? Itong Chimpo, Blakwan, bilib ko to siya, gapanghatag, to siya tag-isa kasako, bugas. Di dapat mo maningimuon, tatani, samtang gatin na tao sa balay nila. O ara isang kasako, bugas, o da lang mo anay, pangitain nila na sudan da. Di pero kung why bisan bugas karon, alangan na maluto sila ka kuan? Balas? Ay kabudlay. Alas 8:55. Online sa hotline. Mga city officials tado kabudlay gid subong labuton pero diri kita na kay Sir Frank Carbon no kay may ara sila meeting daw expectedly today. Hopefully mapamatian man ring concern although ti mga negosyante ni kahit papano bisan kapital nila matamat naman nga naganubo. Kag dako naman ang panabo nila, at least, may pulupundo ka pa iyang gawion, no? Sa remedyo general ka. Sir Frank, how are you? Good morning. Oh, Art, I'm good. I'm okay. Ikaw, gabay okay ka na. Go ahead, yeah. Kadi man, salamat, Gid. No? Meeting naman kamo today. I don't know kung imbitahon kamo sang COVID czar or sang national officials, or diri lang niya sa local nga mga officials na to na meeting nyo, sir? Hindi. Ang aton probinsya, si Governor Bong, si Atty. Redeas, si Congressman Albi, ang Congressman Kiko, yung pangabay gini nila nga si General Mel Feliciano, kag si Galde, na meeting gid upod sa mga businessmen diri sa Bacolod kag Negros. Okay. Para mapamatian man ang side sa economic and business na side, hindi lang health issues kanan. It is maayo, very, very good. That's why nga amon nga dugan daw naglo klarado na buwin-buwinan siyang mga kadutay nga katulba, no? Ang mga problema tungod silang MSQ. Grabe ng MSQ, bumabasa mo, Art. It's practically lockdown. No? We don't have tinagawtas ka pamati ko sa ibo nga ang series na tulang po sa Costa Brava somewhere there malakat ang tao. Lakat ang tao pa proper. Practically this is a lockdown. When you don't have public transport, jeepneys, amo lang nga ito niya, tricycle, you probably prevent movement. You prevent movement, you practically lock the economic activity. Okay. Wala. Oo, so sling na mo tilipay kami nga matawag sila karon sa hapon alas 5 Art. Kung gusto mo makakadto ka po sa negos first residences, abierto to, may open to sila face to face. Ang iba hindi, si masto meeting kami. Di man namin kay ang pag-intindi ko, si General Mel may iya na sa daw handbook o guide on how to contain sang spread sang virus. Dito nila natunan sa Cebu, Neguro, no? Kay successful ng bilang na trabaho. Sa pag-intindi ko, they're not thinking only of containment ng virus na spread, but also, at the same time, paano ng economic activity like sa Bacolod, hindi magpundo. Bilog na siyudad. So in fact, they're talking, kung nadumduman mo, they're talking about granular or localized, meaning
kung ito lang ang may problema ng area o sa kabarangay o sitio o dalan, amo lang nang i-lockdown. Oo, so which is very good. No? Meaning, kung problema lang ang Banago, problema lang. Sirat ang Banago, lockdown, problema, tagaan sila ayuda. But, ang sisintay barangay, kasi 61, kita mo, kung isa o dua lang, tigil ang mga 58, 57 at barangay, sige activities, economic activities. Okay. Hindi kung itira. Kasi, ibalantaman ka na, almost more than half sa amon ni Gusto, nagsira na. Pag nagsira, meaning, why na pangatan sweldo. Pag watan sweldo, pinanuart, why na, bakal sudan sa daw nga tanan. Malami, kay makonsulta sila sa amon. Amon ang isa kayo namon nga, hindi pagsira bilog na siyudad. Kung ato lang ang may problema, ato lang ang lockdown. No? Okay. Tagbutangan, sa public transport. Iskan, ni nalangda kang tricycle para nga itong mga barangay nga hindi man niya kinanglan di lockdown, kung strict health protocols nang may sigit ang sweldo to kwa sang tao, no? So amo nang isa pa ngayon namon. Ikadua, butangan din niya plano. Ikan up to September 30 lang. Plano gid ang plano to sa control, no? Kag pag-open economic activities. Kag reviewon on a week-to-week basis. Kada semana hindi kay tapos bulan sa September pa. Okay. Kaya base bala after 1 week, they're very successful. Kasi makabalik naman kita sa DCQ na lang. Or base in modified pa. That's the whole thing is pabaliton mo ang konti-contain pag mabalik kita sa normal nga pangabuhi. So kinahanglan we have to review this sa ampaganta namon. Week to week, hindi kay duwa ka semana o isa ka bulan, no? Oo, mo nang hamon ika-duwa. Kinanglan may plano. Kaya kung may ka plano, anong imo i-review? Wala ka review. Okay. Nang imo plano, kagando ka tamo on the ground, i-review. Which, I think the military mind works like that. Okay. No? Hindi ko nila ginagira ang bilog na isa ka area kung may inilam. May target sila. Pronto. Ang aton nga resources kulang man. Unahon na ito na igira kaya daw mong porsa to. I think that's what they're doing. Hindi kabalo sila limited na ng resources ng gobyerno. At the same time, ang tao limitado kag kami sa business. Limitado man ang among resources. No? Galing silang problema sa Frank, kay lain man yung regulation sa province, lain man yung Bacolod. Amo na nga siling ko, ang iba nagabiyahe pa pa Bacolod, may mga trabaho diri or mga ginahimo. Amo na nga tinaga problema. Pag-abot may implementasyon ng mga lain nga regulasyon mo. Kaya amo ini nga gintinguan gid sang province nga dalon ang syudad. Umuupod karon ang syudad kag medical nga mga personnel ta. Maupod sila. Ti ara man maabot ng kuno subong si Galvez, Secretary Galvez. Maupod. Kay isa na lang. Alas 9:01 na mga ka-aksyon. Sorry gina kay mga city officials ta actually alin pa kagabing ginaset naton ginapangtawgan naton sila pero daw ay gid reply. No? Ang aton malang di hindi mo hindi mo tuod mapagustuhan, hindi mo ni mabaliwala ang mga posibilidad sa himuon sa tao sa uli kung magutman na nimong gatagring ang tingkoy mo sa gutom. Anon mo naman, Sir Frank? Sorry, ginautod ang linyata. Amo ni nga gintinguan gid ang province na dapat ara ang opisyal sa syudad. Okay. At ang business group sa bilog na probinsya kag city. Eventually, ang luyag ka, i-synchronize all health protocols, business na mga mga strategy. Isa, ang bilog na probinsya kasi Bacolod. Kay ang first, I think, phase na buhaton, pinanglan ang activities ng whole province, ang intra-activities, meaning the province lang movement of goods and services, dapat Rio, wala sang gatabo ni Subong. Okay. No? Kung ano ang restrictions sa Bacolod pareho sa tanan. Kaya din tuliluyag ta ang hampered ang movement of people and goods sa bilog sa probinsya sa Negros upod ang Bacolod. Okay. And tinguwaan nga at least
may ara kita bastante nga pagkaon diri nga kung maglain with ang other nga probinsya o isla nga hindi tato kapwa mga pagkaon kunano kita ya may bastante kita bugas, kalamay, flour, utan, isda, and everything. Daw amo nang aton. And worst come to worst sabiya. Okay. Something ni. Oo. Sige, so amo ning punta. Amo ni ang punta sa mga suglanon. Kada at least do may direksyon, kung do may goal kita bilang ng punta kantuan. Correct. No, hindi lang daw reactive lang ta. Kung anong natabo, nagligad ni Sumana, kailangan ta solusyon. After 1 week, anong natabo, iba naman, reactive sinong land, may plan, may goal, kagina review para nga may padulungan kita. Okay. Hindi lang, muna sa mga nabatian ta ka daw, pag tinugbak mo. Hindi ka mata mo, ano to, MCQ, pag mata mo, in-ina. MCQ na. Siling ko gani, Kala. nakulbaan ko gani, basi mag-meeting ka mo karon lain no naman la pag-aga ang tao talang-talang naman. No, actually Art, ang gusto taliwaton. Ang nakatabo sa buong kay highly lockdown Kinalan, hindi ni matabo. Or kay ang imo nga ginahambal practically this is the lockdown. Economic activity halos hindi nag-iyon Okay. Oo. So we want this nga i-eat down dutay. Una gid, i-granular o localize lang ang mga lockdown or stringent na protocols. Then, may areas na may public transport para economic activity. So, amuning tuyo ta nga hindi masigi ni ang lockdown ta. Ang lockdown ko, hindi ako ni ang problema. Okay. Sige, so keep us posted kung ano giman ang result sina, mamonitor kami karon sa hapon. Salamat gid Sir Frank. Kato-katokin namin ikaw dito ga pamati karon na 5. Welcome sa mga media. May intra na lang kuya sa Zoom. May intra na lang kuya sa Zoom kung ipa-intraon kun la. Sige sa Zoom mo. Sige sir. Salamat gid. Good may gaga. May gaga. Action Hotline. Now ari lang kay kundi amo ni sitwasyon subong, total may mga bugas man ang NFA da. Abot ko may ara pa man giyoon ang national government. Unahon ta na abi. Kaya ang isa gibla nakita ko problema, pareho sining nagpadala sang testing kit. Kulang gid koordinasyon niya. Nagpadala sila sang gamiton nga para sa swab test. Ang lain kay hindi compatible sa mga machine na ginagamit. Halimbawa, Corazon Luxin. Action Hotline. Ilain man yung makina nga pwede gamiton niya itong mga materials or equipments para nga mabasa niya ang ginkwa nga specimen kung swab sample. Tiyan mo na No, amo na ang gwa niya. Hindi magamit, yapon useless, bla. In short, kulang koordinasyon. Action Hotline. Tiko na mo ni para at least magmayong koordinasyon bisan sa tao, koordinasyon kag kooperasyon, ari ay ang tiyan ang i-address ta, buligan ta ning tao anay may budget pang probinsya kang syudad. Hindi na tanay obra salig sa nasyonal to. Kay kung ano lang yung napinsaran nila mo nang imuon nila subong, ti okay malang na kay at least kuno abi concern sila sa aton di. Action Hotline. Ti pero kung ipiton kita sa mga regulasyon ng tao mo di gutom, ay damo yung magmalasakit sini. O, imbis ka mayad pang imo kondisyon, basi magbalati anon kasi ni kuno ay kaya kaon. Action Hotline. Ti may mga bugas man agkabay ang NFA. O, sino abi ang makabulig sina kundi kung may pundo kita abi bakla nyo na. O, ipanagtag nyo sa tao anay. Ari pagkaon na ni, idiyain nyo lang natin mga sulusud. Anda? O, kay naya, bisan dahon lang ka, palunggay na nga ibutangan mo. Ang iban, bisan gani bulad o kung ugang tawag bla, kinalunod pa na sa utan. At least may hugi-higop-igupon ka lang. Action Hotline. Pero kung mag-amo niya, dako gining nga problema. Hindi ayan, mabot sa punto nga sa uli. Ang tao kung magpasaway na ni, may mga budiga na nga ipang ransakon sila. Way makita gambal nga mo nang imuon katawo Kag way kita ga-motivate kay ti sala gid na. No mapriso ka pa. Pero sa sining nga sitwasyon dapat ang gobyerno aktibo man buligan yung tawo. Maluoy ka mo. Action Hotline. Kita ang ginbutang sa kuan mo sa punto nga kita ang naging opisyales bangod sang tawo. Sa totoo lang way ni nagkapungko ni kag hindi ka mo mangin
ang ining mga opisyales ni kun ang tao magkalamatay ni karon. Paano ka mangin mayor, paano ka mangin vice mayor, paano ka mangin councilor, paano ka mangin governor kung way tawo negros abe kag makulod? Action Hotline. Paano ka mangin congressman, paano ka mangin isa ka opisyal kung way ka sang ginarepresentan nga tawo? In short, ipakita tang ang pagserbisyo naton, pagpungko naton na para sa tawo. Ti pwede bala na, okay, gini ang regulasyon, way kuga kontra, kay ti ina suggestion, kag ina rekomendasyon sa mga eksperto, sa ikayong lawas. Okay, amo ning imuunta para maaway taning i-aware kag animal nga COVID-19, nagagamay malang ni siya iya, hindi magani-gani makita ning tunton eh. Pero ti kon ang tao mo kurong kalamatay, day anong, hindi sa COVID, kundi sa gutom. Action Hotline. Mabot ang tiyempo nga basiling tao inano ini. Makalikaw kita to, diluway kita po, thank you gida sa mga officials na to, National IETF, thank you gid sa ginimo nyo. Wala kami matapikan COVID. Galing ka na balay sa amon, di man nagbalatian, ginulser, no? Iba nagkalatigok kay ako mo ya hindi kakakaon sila kung hasta sa Setyembre 30, way ayuda. Action Hotline. Way man sang klaro nga ginambal kung anong himuon di. Ang balon ng tao, hindi ka mo magpasaway ko, pero ka mo, kay kung magpasaway ka mo, dakpon ka mo namon. Action Hotline. Ang tao sa uli, bisa na numuning ka dakpon, mapadakop na lang ni. Mayon niya. Dito lang ta sa presyuan, matinumpok, at least basi may jutay patong nga galwon, kita nga bisan linugaw lang. Action Hotline. Tangsad diri, kita sa aton balay magtiner, nga basi magputing kalimutaw tadi sang ulat, nga waay gid sa kayuda, nga akon malang diya mo ni. Simple yun tani, para magkooperar ang tao, buligin nyo, hatagin nyo dra asistanso. Ako di kasakit ang buot ko, kay di kakita, sinahalin pa kayo na sa aga mo. Ga pinadala, minsay, ga pamangkot, anong matabo sini, maano na lang sila, kay iban remedyo general, ang iban ga drive sa taxing, iban ga drive sa PUJ. Ti anong isabat ko sila? Alam ko na ang balong rugad to, kamo di kay Elredo Tilios, kinamo ni sa bugas, para tagan niya kamo. Action Hotline. Amo na bala, tikabay patani, isa ini sang inyo tutukan. Why kita nagkontra sa mga regulasyon, kaya tika muna yung mga maalam, daghang makaibalo mo, tina-experiensyahan man ikabay ito sa Cebu. Pero kung until September 30, question, anong mahatag tangayuda sa mga pumuluyo sa gobyerno nga muning tawo nga aton ginaserbisyuhan? Tugutan ta ni sila nga magutman. O kung pangitaan ta ideya, kiti way klaro subong, way klaro kung ano ang padulungan ta sini tub-tub sa Setyembre 30. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala
radyo. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagawa.
radyo. Makulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Ang Radio Philippine Standard Time, alas 9:23. This time check is brought to you by
Hotline. Ay, grabe mga komentaryo. Siling siyang iban di siya mga pulis. Tani maglibot-libot man. Siling ni Bibing Dagi Bautista. Tigaling kay sako ni sila. Ginakulang pulis subong. No? Sa mga border checkpoints, sa mga inner check-up points. Iya kung mapatay ang tao, tiyon yan na ina. Hindi nyo pag umira ang gatingwa. Mabuhi. Pati pamilya nila. Kay kung magtinamad lain man. Karon kay gabakas ti atom, ay bugtaw, banwa binaga. Grabe mga reaksyon ka tao. Pero tuon na. Amo na gani nga, pagkabasa ko sa balita nga, Manila Bay, bigin baklan sa mga puti nga balas, siling kunano man niya man. Ini mga project ni sa DPWH ni, kundi ginanglanon, patahom sa mga building, patindog sa kunano nga daw. Although nga appropriated na nga budget, pero tay pandemya kita ho, sa labihon mo pumpaya, ang puti nga balasang sa bugas. Hotline. Imakaltan yung bugas yung panagtagstawa na guro ba si magpaymunong prinsbalay? Hotline. Ay, galing kay kung magkambal ka kung kaisa, galain man buot sa mga leaders naton, pero ti subject ni sila sang kritisismo sang tawo. O sang last month, gayo, maisikyo, pero ambal ni Galvez, it's still impractical. Kaya ang case rate not like Cebu and NCR. Tiyari na subong, kundi sa Lasit, LGO, mga tao. Sa Cebu, ito may panagtagana, ito tag-isa kasako, bugas. Okay man lang ang ma-MCQ o MECQ. Pero tani nagatag man sila allowance para makapreparar ang mga nagakuha sang source sa day-to-day nilang income. Muna bla? Ito na, damo ang nagari ako. Nyati kami, diri mabaligya kami. Mabukas kami karinderya. Tiyari di ganiyo, may sinya may kapaday ni hindi. Ay, sus ka. Tiyan mo ng tao, mapasaway nilang na kahit sigano ay man siya income mo. Supposedly, di may nga iban nga mga restaurant, iban nga mga kalanaan, why man nag-operate, ma-operate kayo mo kasi sino karoon mabakal sa imo na kay why man sang tao masyadong labay. Ay, tanim bugas ini ho. Gamiton ta na nabi, hulaton ta pa yung although kabalo kita ginipreparar na sa bagyo, kag iban pagin nga kalamidad. Tiyari yung kalamidad na nanggigo sa aton, why kita plano nga gamiton eh. Pangita lang daw galing sunod nga mga binulan, importante buhi kita. Why na ko galing tiyempo. Ay, daw ko alugtasan nga naulaton ta, basi buwas lain naman ang instruction bla, basi kibot naman kita. Ariyo, para mag-normalize siya kag na naming kondisyon kalawas nyo, gamiton yun lang ang produkto sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tinga Combination. Himo iniya sa super variety nga santone nga makita mo lang sa mangosteen sa Dr. Alfred's. May plantasyon gid nga kaugalingon kag may FDA seal of approval. Amo nang gina-recommend tagid sa inyo. Magkabulig, pabakod sa immune system kag resistensya bago damo phytochemicals. Dugangan pagida sang tinga combination nga maayo naman sa may mga apo kagabainan nga nagaproblema sa ilang monthly period. Ako nagagamit kisini para nga kung magamit ka sang capsule, duay ka ginakapoy, kag maayo gid ang kondisyon sa lawas mo. Tandaan ta palihog Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Good morning kay paring Raymond Sagal Jr. Salamat gid. Aksyon Artayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,